pabaskog nga kampanya sang Philippine National Police batok sa iligal nga druga. Ginmensionar ni Anyo ang pagkaaresto damlag lang sang 3 ka mga personalidad sa EDSA Balintawak sa Quezon City nga nagresulta sa pagkakompiskar sang 128 ka kilo sang marijuana. Sa tong Setyembre 24, mayara man sang 3 ka plantasyon sang marijuana ang nadiskubrahan sang kapulisan. Nagresulta ini sa pagsunog sa mga pananom nga marijuana sa 28,000 hektarya nga duta kag nagdangat sa masobra 5 milyones ang balor. Suno pa kay Anyo, umpisa sa tong Enero 1, tubtob Setyembre 30, ang PNP kag ang PEDIA ang nakapatigayon sa operasyon kontra illegal nga duga nga nagresulta sa pagkakompiskar sang mga syabo, cocaine, kag ecstasy nga nagdangat sa 12.47 bilyones ang balor. Ang druga sa gihapon nagalapta sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ining marijuana nga ni, ginatulutalakay pa ini sa Kamara, sa Kongreso, sa Senado, kon bala tugtan nga mangin legal. Kay madamo ang nagpalayag nga ining marijuana kung bulong sa mga balatian katulad sa epilepsy kag iban pa. Madamo ang nagpalayag nga hindi komporme nga himuon legal ang marijuana. Kay suno sa report, ang mga may balatian lang ang makagamit sini. Ugaling sino ang makapugong. Kung himuon mo legal, tisubong inektarya ang plantasyon. Kung himuon mo legal ang marijuana, sino makapugong sa individual nga magtanom sang hektarya nga marijuana. Bangod legal siya. Hindi mo man siya madakpan, kagdakpon. Kay kung i-raid mo ang plantasyon niya, iya man na irason nga i-deliver man ini sa gobyerno, bangod kinanglan ini sang mga hospital. Damo iya palusot ang Pinoy mo. Amo na nga kuya personal, hindi kuya konforme nga himuon legal ang marijuana. Sang wala pa muda ining syabong ni marijuana sa una gina-iyop-yop sang pila ka mga adik ka. Amoy ng kabangdanan kun nga amat-amat kun hindi ka na konforme sang marijuana, mataas ng level mo sa syabo ka na. Amo na nga dihamak gyapon ang nagasulod nga mga syabo, bulyom por bulyom ang nagasulod. Bangod madamo gihapon ang mga adik, madamo gyapon ang nagano sang syabo. Bisan kahibalo sila nga hilo ang panakot sini. Kay manti bisyo bala. Dugangan pa sa iban nga hindi man makasarang. Kung dito nagayup-yup ang iban nga grupo, yup-yup man siya. Ting iban niya may kwarta, makasarang, makabakal. Siya iya nga nagagad na to sandig, kag nagpainto man sang hagad yup-yup, nagabot ang tion, nga nangitang ginawa ya, wala siya ibakal. Anong himuon niya? Kung mangawat siya. Ang malain pagid, ang epekto sang tama nga pagsuyop sang marijuana kag syabo. Kay dire, nagasugod ang ginatawag kriminalidad. Dire gasugod ang pagpanglugos, dire gasugod ang pagpamuno, dire gasugod ang pagpangawat, kag madamo lang nga krimen. Bangod, may dutay na nga pagkabuang mo. Kung matamaan na sang suyop, sang syabo, kag marijuana, hindi na amo ang paminsaron. Abiya si Superman na siya. May araga ni iban nga tamaan ka-adik, masaka sa building ka maglumpat, kaya abiya makalupad siya. Asulinisyon, perting paminsaron sang tao. Hindi maagwanta ang iya sini katayog sang paminsaron. Tugay na sang hilo sang illegal nga druga. Amak mo nga, sudlon niyang utok mo, labugayon niyang utok mo, kundi gabuang ka, kag hindi gin maayo para sa sulod sa isa ka panimalay. Basta may adik gani, ang panimalay, may isa nga adik da, hindi na mangin matawhay ang pagpangabuhi sang among panimalay. Patihan niyo ko, purti niya ang halit kon isa ka
miyembro sang pamilya ang adik na. Maayo maning ginhimo sang presidente nga ginaayam kag ulauntat nga pag-aragkada sa mga illegal nga droga. Minus lang sa mga extrajudicial killings o galing kon pamangkuton mong atod kapulisan ang ila ginasabat sini nagresister, nagbato, amoy ng kabagdanan kung nga linuthang patay. Linibo na ang nagkalamatay sa gintudlo nga ang kabangdanan at droga. Amo nang siling ko, matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, bisan updan ta pang kampanya sa illegal nga droga, hindi ni siya mapapas. Kay amo ini siyang pinakadako nga negosyo nga bisan sa sulod sang bilibid hindi madakpan ang mga drug lord. Din kakita na yang sa sulod ya sang prisuan may mga drug lord pa nga among kapalakat sang illegal nga droga sa gwa sang bilangguan. Amo ni siya kabaskog nga klase negosyo, mga drug lord kag iban pa. Amo na nga bisan ano ang himuon sang aton nga gobyerno, hindi ni mapapas ang illegal nga droga. Nga kay may nagagamit, may nagakonsumo. Kay kung wala na sa nagabakal, kag kung wala na sa nagakonsumo, madula na ni siya, natural nga pagkadula. Galing, gasulod ang milyon nga siyabo, damong gabakal, damo ganuuno. Ambot silingon, madamo sang konsumidor, madamo sang tagamit ang illegal nga droga. Amo ina nga wala man untat pasulod, milyon by bilyon sang droga. Kay madamo, linibo-libo man sa mga Pinoy ang nagasuyop sini. Kalabanan ti may kulo kwarta, anak sa mga may manggad nga makasarang magbakal. Kung daw sobra gilang kwarta, hindi na siya ecstasy na ang ginabakal. Amo ning ginakakunyagan sang mga hubines, amo ng kalabanan, hubin pa ang iba nagkalamatay na, ang iban nagbuluang na. Bangod hindi makasarang ang utok sang hagad no sang siyabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na. Good morning na sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Hoy, ikadwa nga adlaw sang Modified General Community Quarantine na kita ang syudad sang Bacolod. Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta ang tikang sang panahon? Kamusta na ang kalangitan padayo ng galom? Samtang ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila ang nagapanguna man nga mga presyo sa merkado, nagapanguna nga mga balita, sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Opod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Subong kagahon ang patrol liwat naman naglambiyong sa pinaka mga dalanon sa siyudad sang Bacolod. May porsyon sang dalan, Aksyon Fred, nga medyo mala. May porsyon sang dalan medyo basa. Ang iban nga naghahambal daw mas mayo kay kaagahon, aga pa nabasa na. Anyway, Aksyon Fred, ang sitwasyon diri sa area sang actually ang patrol ari diri sa area sang police station number 4 aga pa nga pangita sa balita. May porsyon diri nga dalan, Aksyon Fred, nga mala kag sa area naman sa West East Lampi medyo basa pa ang dalan sa tiyak sini nga kagabi nag-ulan. Although pakita, Aksyon Fred, ang aton sini nga haring ulan and ang aton sining mga kabitunan ara man, Aksyon Fred, no? Although kagabi nag-ulan. And sa aton sining mga kauturan extra gid nga paghalong sa pagdala sa salakyan. So aga pa man, Aksyon Fred, pila ka mga kauturan naton ang nag-aamat-amat naman sa pagbiyahe, ang mga jeep, tricycles, salakyan di pasakon na mga ining mga taxi ang nagabiyahe naman, Aksyon Fred, subong kagahon. So extra gid, no, nga paghalong subong kagahon.
isa diri sa naistoryahan man aksyon na Fred. Actually kahapon nag-istorya naman ang pila ka mga police in a way sa issue sang marijuana sa diin still nagapabilin gyapon aksyon Fred, no, nga illegal nga droga ini. Kay sa action na Fred nga although sa una ang marijuana isa sa mga kilala nga mga illegal nga droga, pero sa karon as kung ikumpara mo sa shabu nga sa diin ang shabu action na Fred lapnagon man sa gihapon sa pila ka mga lugar halos sa bugos nga Pilipinas kag ang shabu sa bugos na nga kalibutan. Although ang marijuana action Fred ang ginaistoryahan kagina sa mga pulis sa diin bisan na makabit ni siya action of Fred nga illegal sa gihapon. Tema. Anong tabo? Fred, ako sila ka ito sa niya ito daw nag-global. Okay na. Anyway, action of Fred, nga siling tanan hamal dali sa mga polis. Madamo naman sa mga nagtaladakpan illegal nga droga, especially marijuana diri kagyan na isla pasakaan sa violation sa Republic Act 9165 sa gihapon. Although sa mga previous may mga nagtaladakpan man action Fred, no, nga mga marijuana, hindi ba na plantasyon sa marijuana diri sa probinsya na dumduman ko action Fred nga may ara man lugar sa oriental side pagtaladakpan man may ara man sa occidental side ng department sa area sa banwasang Kanduni. May ari man diri action Fred mga nagtaladakpan man sa ito nga ginaistoryahan at butang bala action Fred sa may flower patch nga ginabutang naman sa babaw sa kilid abi sa kuan sa kilid abi sa ila sining bintana kagamon niya ang ila sining ginaamat-amat usar action Fred, no. So sa ato sining mga kauturan bukas naman ang mga merkado especially sa public market and Libertad public market and subong man nga kagahon may pila man sa mga gasoline station ang bukas na especially ang 24 hours nga gasoline station action Fred. Saka na tanan nga presyo. Saka na tanan nga presyo kuan action Fred nagsaka sila and aga pa man ganit diri and di ang isang LKD action Fred nga nalabayan man naton kakina nagamat-amat naman to sa announce kay alas 6 karon na sa aga saka naman sila liwat action Fred sa presyo, no. So sa ato silang mga kauturan sa nasiling na masyado katawhay sang dalanon sa syudad sang Bacolod. Ari kita try ta sa station number 4 kung may mga nagsaladakpan sa curfew action Fred kay subong aga matawhay gid sila. Nadakpas la kurpyo subong alas 11 na. Oo, kung may para action Fred, no, kung lantawon ta way sa gyapon way sila gyapon action Fred, no, subong adaktan. Pwede na sila kalagaw-lagaw hasta alas 10. Pag alas 10:30 puli, pwede na. Kulapit lang balay. Oo, pwede na. May ari ka diri isang babae lang kalindakpan nila pero tulog sa skilid. Ari sa kilid sang Kano siya no? Gakatulog ang babae action Fred. Ano dakpan? Dakpan. Kasi tulog man siya. Sige, patulugan ka lang anay. Sato man ang atong mga kapulisan subong aga. Relay sa kilid at siyempre ang babae tulog. Patulugan ka lang anay. Sige. Nagbuhatan ay kadali action Fred kay si Sir ato man to sa kilid. Istorya man to sa basta panawag man subong aga. So far action Fred, naglabay man ang salakyan kaga truck sang basura nga subong aga nag-amat-amat naman sa
pick up sang ila sini nga mga basura sa kilid diri sa area sang barangay Villamonte. So for Aksyon, Alfredo, umuni ang pinaka mga sitwasyon sa talanon sa syudad sang Bacolod with Aksyon na ditiraw. By the way, ang observation sa mga patrol ang ginatulong sa inyo sang nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Draga. Una sa balita, una sa Aksyon Tutalon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19 na una nga hutong sa ngaton pagpulo panamyaw kay Uma Lumina, kay Migs Diaz, kay Banisa Mayo ba hapon dito sa ila, kay Abansi kita kuno 14 ka oras, kay Jory Montiliano, kay Rosalie Sombero, kay Alex Puentes, kay Grace Paz, kay Buman Barrientos, kay Rune Sidayon Gordon, kay Yorb Queñol, kay Antoinette Piliado, kay Mon Lisay, kay Martin Aliling sa Imos Cavite, kay Christian Rivera, good morning lang. May lang pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Uy, ano ang tikang sa panahon, maulanon, basi matingala kamo, ang low pressure area ulihin na si Platan sa 115 kilometro na sidlangan sang Burungan City, Eastern Samar. Tail end sang frontal system ang nag-aapekto sa eastern section sang Southern Luzon. Northeast monsoon ang nag-aapekto sa kabukusan sang Luzon, Amihan. Ang Bicol region kag Eastern Visayas maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag subong man pagpangilat. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque kag Romblon ang maka-eksperyensya man sang mahinay tubtob kasarangan nga pagtupa sang ulan. Ang Metro Manila kag nabilin nga parte sang Luzon maka-eksperyensya sang magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan. Ang nabilin nga parte sang pungsod maka-eksperyensya sang magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorm. Amoy na ko nga wala untat ang pagibi sang kalangitan bangod sang low pressure area. Posibilidad basi kon mangin bagyo kabay pa mga muyo kita nga mangin katapusan nga bagyo ini nga magbisita sa pungsod Pilipinas. Dihamak na nga kahalitan ang gintugas ang asod-asod nga pagsulod sang bagyo sa pungsod Pilipinas. Tulotangla kita sa kalangitan, pulo pangamuyo kita nga kabay pa. Ang bulan sa Disyembre, tagaan kita sang maayo nga panahon. Kabay pa nga wala na bagyo. Agod nga bisan paano, bisan wala Christmas party, bisan wala sang pila ka aktibidades, at least happy kita nga magtipon-tipon pamilya lang sa sulod sang puluyan. Amo nang rekomendasyon sang aton gobyerno para malikawan nga ang paglapta sa kagaw. Wala anay mga Christmas party, social distancing anay, kag kon may ara nga kaon-kaon et dutay nga kahiwatan sa sulod lang sang puluyan nga makatambong pamilya lang. Maayo man bisan paano wala man niya gauntat ang pag-ululupod sang pamilya. May ara gani bag-o o subong nga panawagan ang departamento sang ikaayong lawas nga magkaon hindi lang anay magdulungan bala. Sa una kundi kostumbre naton, tradisyon niya sang Pinoy, alin sa aton katigulangan nga sa tion sa pagbutang sa tawag ang tanan dungan gid sa pagkaon. Ti subong mata-mata na nagakadula kag bangod ining COVID-19 amugid ang posible magadula sining tradisyon kag kostumbre sang Pinoy.
Kay bisan sa sulod sang puluyan, hindi ka safe. Amo na siling nila nga kung magkaon, kung pwede man lang, hindi magdulungan para malikawan kay bisan sa sulod sang puluyan subong ginaigo na sang COVID-19. Nadiskubrihan niya nga kung maglambiyong siya sagwa, damo man siya sa igoon. Pero kung manulod siya sa balay-balay, mas damo pagid ang igoon. Purtid na may utok maning COVID-19, no? Grabe nga panghalit niya. Hindi sa konforme sagwa, sa sulod sa puluyan, daw arang kahon niya pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa bayan. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansanan mo ang kahintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Ikaduang hutong sa aton pagpulo panamyaw kay Rosme Buenape ba gamonitor siya dito sa Kuwait, kay Pacardo Vicente Anale, kay Estelier Eprelen,
kay Philip Lauriente, kay Imbong Diocampo, bawari naman siya, ako kuno maldita puerte ba. Anano pagid ang pila ka mga balita ka mga isyo nga talakayon karon nga kaagahon para sa aton sini mga kauturan nga naga-monitor na hindi lamang dire sa pungsod Pilipinas, lakip na sa bilog nga kalibutan. Dire sa amon sa pungsod Pilipinas, ang mga mayor sa Metro Manila nagisugot na nga i-adjust ang curfew hour sa tungang gabi, tob-tob, alas 3 ang takna sa kaagahon, agod nga tagaan ligwa ang mga Katoliko, ang mga tumuluo sa pagtambong sa simbang gabi o kon misa di Gallo. Amo ini ang ginapangabay sa aton mga kaparian bisan dire sa syudad sa Bacolod, amo ina ang ila ginapangabay ti ang mga alkalde didto sa Metro Manila nakalabot sa isa ka desisyon, sa isa ka virtual meeting sang ila sini pagpinungkuanay subject pa ugaling sa approval sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga suno sa Metropolitan Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia. Ilang taon ta? Dire sa Bacolod, gayo man ang simbahan nga kon mahimo, medyo iidog-idog tadyutay ang korpyo dire sa Bacolod nga ginlagdaan ni Mayor Bing Yunardia alas 11 tob-tob, alas 4 sang kaagahon. Ti ginapangabay nga kon mahimo, pwede maisol-isol. Ti inaara lang sa kamot sang aton sini mga alkalde. May ara sila nga pwede nila mabutangan mando ehekutibo, executive order nga idugon gawa ang korpyo dire sa syudad sa Bacolod. Ginapabot gani nga posible si Mayor Bing Yunardia, posible lang nga magaliwat magapilak sang isa ka executive order agod yato sa paghatag man sang konsuelo sa aton kasimbahanan nga alas 11 tubtob alas 3 ang korpyo nga alas 3 ang kaagahon bangod ginapangabay sang simbahan duwa ka misa. Mamisa sila alas 3:30 kag alas 5 sang kaagahon. Ini balang misa di Gallo. Lapit na lang lupit sa 16 bala na. Ginapatuman ang misa di Gallo. Tikabay pa matagaan ini sang igtalupangod sang aton sini mga opisyal dire sa syudad sang Bacolod. Anano pagid ang pila ka mga dalagko nga mga balita ari makakululba man niyo ang Pilipinas ang COVID-19 mahimo nga magdangat 500,000 pagkatapos sang bulan sang Disyembre nga bangod nagapati sila nga ang pumuluyo di kabay ginhalug-halugan base kon maghagad randa di sa mga dalanon mga mall kag iban pa di ginapananaw nga posible kon hindi ini mapunggan magalala kag base magataas pa ang biktima sang COVID-19 kabay pa hindi lang no kabay pa bisan paano nga kon gitagaan kita ligwa ginpaidalom kita sa Modified General Community Quarantine hindi naton ina pagpasipakpakan dapat tumanon gyapon ang pila ka mga ginapatuman sang national, provincial kag local government. Social distancing, ang pagsuksok sang face mask, ang pagsuksok sang face shield, kag iban pa nga mga proteksyon sa aton lawas. Uy, kahapon gin-explicar ko sa inyo ang na-interview ko nga ginigo sang COVID-19 nga positibo gid. 3 ang ako na-interview, sus. Hindi lahog-lahog gali. Ang isa sa nga ako na-interview, siling niya kung iguon ka na sang COVID-19, ang imobla panabor dula gid, manggin kulbaan siya, dawla na sa panabor, ginkandos yung isa ka kutsarang asin, ginbutang sa dilaya, hindi gyapon sa ka panabor, kandos man siya,
isa ka kutsara kalamay ginbutang sa dilaya, hindi man gyapon siya makapanabor didto kag perting kulbaya. Grabe gali ya kung positibo ka. Ang masakit pagid isulod ka sa quarantine facility 14 días ina. Tiyamak mo kung positive ka, hindi ka katulog adlaw-adlaw nga tanan. Bisan isulod ka pa sa isa ka matahong nga lugar, sa isa ka hotel, kompleto sang gamit, may mga TV, kagiban pa, hindi ka magyapon katulog. Nga ginapanumdo mo pagkaaga kung anong matabo sa imo. Wala ka siguruhan kung mabuhi ka pa sunod gadlaw. Jutay lang nga magbatyag, kalingin ulo, jutay lang nga daw mag-init ka, gasala-sala ka na. Tawag ka nurse, malantaw ka daw, hindi ka mapahamtang. Ambot silingon, mental torture ang nagakatabo sa imo. Gahawa-hawa ang pagginawa mo. Amo na siya kunokon, mag-positive ikaw sa COVID-19. Hindi ka lahog-lahog mo. Porte ya. Ina-torture ka sa pinsar mo kay matulugan ka, kay kapoy ka na gid. Lantaw ka. Ang tanan nga pelikula ko no, ginalantaw na mo kundi. Kapoy mata mo, matulugan ka, gakuragmang ka, gabangon ka. Bangod, ara sa pinsar mo, kung ano ang matabo sa imo. Kung bala makabugtaw ka pa o kung hindi na. Sus, kalainon ho, puwerte hindi lahog-lahog gali, no? Kung mag-positive ka sa COVID-19. Ang mapatay sa imo, ang imo pinsar, pirmi ka lang kakurog-kurog. Bisan ano mga piyong, hindi ka matulugan. Kaya ginapaminsar mo, basi tungang gabi, o ano man oras, basi kumabugto ginawa mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Sa aton bla mga kauturan, ari ay importante ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang Judge Snap Diamante, good morning, bugtaw na. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Paririmias Arroyo gabugtaw na ni. Si Raul Alibugas dalong galadlad na ni sang iya pagkaon. Morning lada sa inyo Morning man kay Pari Erning Hurilia, kay Pari Estoy Queredo, kamusta? Kay Nini Patos Burgos na bugtaw ron. Sa mga grupo ta, si Parinik Barca, Cano Rivera, James Matalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascuada, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, gabulog taw na kamo, karon nga kagahon, bugtaw na, las 4:38 na. Ang iban karon naman, standby anay, mabalik ako, unahon ko lang niyo ang isa ka paid program. Please standby. Aksyon Radio!
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedeya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kailangan. Responsable na pagbalita. Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang Pero 51 na morning lang kay Mandio Arnijo, kay Bong Tizo Arroyo, kay Sonia Diguma, kay Kerpo, kay Dilia Liabe, kay Chel Ianson, kay Judy Florentino, kay Didini Juna, kay Philip Froilan, kay Ben Tubong Lupa, kay Miriam Panagiton, may lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na ang pungsod Pilipinas. Posible igoon mataas sa malapit media milyon pagkatapos ang tuig. Sino nagsiling sini, projection nini sang Okta Research Group sa University of the Philippines. Base sa monitoring report nga napisa Nobyembre 30, ang Okta nagalantaw nga mahimo 450,000 tubtob 500,000 nga kaso sa COVID-19 sa pungsod pag-abot sang Disyembre 31 ba daw kadelikado sang pananawan na. Kaya mati kung Disyembre, kabalo naman kamo, guwa dire, guwa dito, shopping dire, shopping dito. Amo na bla nga, kung kaisa, kung tagaan kita ligwa, waldas kita tudo. Medyo
prino-prino tay. Hindi mag full swing kadelikado. Ara pa si COVID, siling ni COVID nga re. Tsansa tani. Disyembre maginuwa sila. Atakihon ta naman. Di kundi disgrasya naman kita. Imbes nga modified general community quarantine, pagbukas ng tuig 2021, basi balik kita sa puno. Bao, kabay pa hindi lang. Halong-halong lang Likaw gigita. Hindi magpatama. Basi balakon, madala kita sa tugon-tugon. Ang mga kabataan, tiga, kuwanan mo. Hindi mo mapunggan ng Disyembre para sa kabataan mo. Dumano ga reklamo ng daan ang kabataan. Nya ano ni man, hindi kami kagwao. Hindi kami gali kalagaw. Hindi kami gali kakadto sa mga molya. Maglantaw to sa igpat-igpat kag saot-saot ng mga Santa Claus kag iban pa. Bata na iya mo. Ang Paskwaya para sa bata, ga lalain sila. May mga plano sila. Sila niya, dalon nyo kami sa mga mall. Apin pagi ko kabati sila nga dito bla sa lugar nga mo ni katahom sang dekorasyon. Ti ang dughan sa bata kibo-kibo gid. Gapaabot siya nga dalon siya sa ginikanan sa amo nga mga lugar. Bisan sa mall gali subong daw medyo tay pa nga konflikto. Ang DILG si Anyo nagsiling pwede kasulod ang minor de edad kung may ginikanan ko pod kagardyan. Galing sa nasiling ta na, des bakulod ya May ara limitado gyapon nga oras, depende na. Kung anong mangibabaw sina, kung mahambalan sang DILG, may ara man niya kaugalingon mo. Nga inisyatibo ang mga local government, kinapananaw ya kon ano ang makapaayo para sa kabilugan. Tiyan mo na, kung matabo, basi maka-issue man sa masunod bagid, nga executive order si Mayor Bing, no? Kag isa pagid ang pangabay sang simbahan. Kung bala, panugutan ini kiti alas 11 hasta alas 4 ang pangabay sang simbahan niya, kung mahimo hasta lang alas 3 ang korpyo para makamisa 3:30. So amo pa na ang dapat plansahon diri sa syudad sa Bacolod. Kung ano ang mangindesisyon, may ara man niya sang kaugalingon mo. May mga ara man niya puder ang alkalde sa tagsa ka syudad kag banwa nga magligwat o maghatag sang executive order kung tagaan niya kag kung pasugtan niya ang pangabay sang pila naton ka mga kauturan labi na gid sang aton sini kaparian sa mga kasimbahanan labi na gid ini balang naga sa ulog gid sang misa di Gallo pagabot sang pizza 16 sa bulan sang Disyembre. Depende na sa mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod. Di kung tagaan tsansa nga hindi, no? Hasta malan na, pila malan na ka simana ang misa di Gallo. Kada tuig ginapatigayon ini, no? Tiga bulugtaw ng aton mga kauturan tion sang kagahon para magpadulong sa mga kasimbahanan para magtambong sa misa di Gallo. Sa una ni gabi ni mo galing ang history dito sa Mexico ginkambyo nila sa kagahon nga aman. Kay kung gabi pagkaga maobra sila pero kung kaagahon butang ko ang misa di Gallo butang alas 4 tapos misa kadto sila trabaho. Ti gin-adapt ini sa Pugsod Pilipinas ining misa di Gallo bla ang buot silingon misa sa una nga panokturook sang manok. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na morning lada kay Jose Mungkal Torilla kay Randy Artiaga Santisas good morning man may lang pag-upod sa ato na tagsagid kakagahon kay Loren Diaz Lokban Cosio good morning man. Kamusta? Bisan paano medyo upod-upod kita kung kagahon, lingaw-lingaw kita sa tion sang kagahon dulodulong sa mga balita kag sumangman pagpulo panamyaw sa aton mga kauturan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Standby. Mabalik pa kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kay Rimar Hicano Haliesgo, kay Julio Sulisda, good morning. Kay Leo Talaban, kay Rosalina Arellano Espadero. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag mong gid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero taga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka kay nahibasan lang kuya kigindala ko di sila sa balay kay ginpaliguan kay gipang losyonan gipang kuan ko gid ilalawas ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir ti amo to nga naghuti kami ni Kap ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko gaano gid sila pero ma'am ano lang imo per may ginapanomdom sila ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw maka-eskwela lang sila okay na kuya siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami 6 to 6 kami mag-ubra lin kami la size puli mga kami la size hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw pero siling ko simbagi kamo perme yung Sabado kay Adventist kami kaloyan man nga mga buot man sila isang primero daway sila ka ng biskwila ngod nga kung tudloan mo sila sala katruma sila sa binangon sir kalabas ang talibong ni Mano itanday sa ilaliog ti isang ano ayawan kami pero subong at least nakaamat-amat na balik ga-recover man sila tapos ilang eskwela okay man ma'am may pasalamatan ka ma'am abaw thank you gid no sa Aksyon Radio Bacolod isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir nabatian ko kay Aksyon Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig thank you gid sir damo gid nga salamat Tita Welma di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya kaya ang amon nga magulang pero taga isog hindi mo matudloan tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya
time, las 5:14 na. Morning lang kay Malon Brando Destacamento Jr., kay Ann Bila, kay Ide Laos, good morning, kay Warlito Nisha, kag kay Rick Carbakel, good morning, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Diri kita mga balita naton sa Kapitolyo. Number 2 Physician Licensure Exam nga si Dr. Mabugat nakikita kay Gobernador Lacson sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nakikita kag nakikistorya sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial kahapon sa Udto ang number 2 sa overall nationwide exam result sang physician licensure nga si Dr. Patrick Mabugat. Upod dia ang duhaman ka mga Negros Occidental Scholarship Program grantees nga sanday Dr. Paulo Quezon kag Dr. Julius Anhao. Sila ang nagpalayag sa pagpasalamat sa gobernador sa ginhatag sining encouragement kag suporta. Ining tatlo pareho nga mga graduar o kon graduado sa University of St. Lasal Bacolod. Samtang yaraman ang presensya sang Negros Occidental Scholarship Program nga si Okon Head nga si Karen Dinsay kag iban pa nga mga opisyal sang St. Lasal Bacolod. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bayang Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan Muntisa, kay Sinika Mailom, Kagasmin Roldan Rabilio. Diri kita ho sa aton mga utod base kon may kap. na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 26-22. Una nga bula resulta, 26 kag 22. Second draw, ikadua nga bula, 18-4. Ikadua nga bula resulta, 18 kag 4. Third draw, ikatatlo nga bula, 18-37. Ikatatlo nga bula resulta, 18 kag 37. Diretso kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto, una kita, 642 ang jackpot, 9,408,768. Kombinasyon in any order, 13, 28, 9, 34, 25, 19. Kombinasyon sang 642-13, 28, 9, 34, 25 kag 19. Sa ilo kita 649. Ang jackpot 246 milyones 68,192 bao isang jackpot. Porte ba? Instant millionaire hamak mo 246,000 may isa ka winner. Instant millionaire ini siya. Base kamo ang nag-jackpot, ari ang resulta. Kag kombinasyon 8, 23, 15, 31, 20, 43. Amo na ha,
ang jackpot, sos pwerte ka dako-dako, pwerte ka di buinas, amak mo, 246 milyones. Kombinasyon, in any order, 8, ginasulit, 23, 15, 31, 20, 43. 8, 23, 15, 31, 20, kag 43. Saylo kita. 658, jackpot, 82 milyones, 217,505. Kombinasyon, in any order, 49, 52, 40, 48, 43, 54. Kombinasyon, 658, 49, 52, 40, 48, 43, kag 54. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banisa Mayo. How the action, Fred? Mayo. Puerte ba? O sige, dali lang Kay mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Cellphone Plus Gold. Ako galit si Sir. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y SalangaNo ang kaintangan Responsable at ang balita Pagdayon na nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options.
So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, Losero. Dire kita, balita si Tiholanay, mga balay nga naapektuhan sang lockdown, alin Setyembre 11, makabaton sa 6,000 nga financial assistance. Balita si Tihol. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale, please go ahead. Bagag Action Fred, makabaton sang 6,000 pesos nga financial assistance ang mga balay nga naapektuhan sa ginpatuman nga lockdown umpisa Setyembre 11 tuig 2020. Base man ini sa pagpatuman sang Bayanihan 2. Ginpahayag ni Pasidatero ang pamuno sang DSSD Bacolod sa karon Action Fred ilagin tugyanan ang mga barangay nga magsumeter sang listahan o kon numero sa mga balay nga ginpaydalom sa lockdown sa sulod sang 14 diyas. Ginpathag ni Tero Action Fred ang makabaton sang 6,000 pesos amo ang pamilya nga mayara sa nag-positibo sa COVID-19. Kadang mga katupad balayman nga naapektuhan sa ginpatuman nga lockdown o kon quarantine. Ang klaro ni Tero Action Fred nga in kaso duwa ang nag-positibo sa COVID-19 sa isa ka balay, 6,000 pesos lang sa gihapon ang ayuda nga ila sining nga mabaton. Sa karon ginahulat sang DSSD ang lista gikan sa barangay. Bangod ini ang i-check pa sa Bacolod EOC kag DILG Bacolod antes man nga isumeter dito sa may DSWD Region 6. Amo na ganit subong nga pangayo kami sa mga list sa barangay kay syempre ang barangay among nag-lockdown sa ila area, di ba? Okay. So kapangayo kami subong lista sa mga barangay sa lockdown families from September 11 onward. Nabatyan si DSSD Bacolod Head Pasitatero. Sa mga aksyon namon nga nagapangita sa epektibo nga food supplement akong gida-recommend ang ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43, morning mada, kay Elizabeth Malakagamala, kag kay Amy Sarmiento. Mabalik kami pagkatapos ini. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay.
kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuhan kung mamanaki. Active mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo nga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga, nakabati kita. Kaya natanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred Salanga, kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyo, Aksyon John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madami nga salamat sa inyo cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po nang si Mama wala di ato sa Bacolod. Sa akon 48. This time check. O diri kita turnover of command ipatuman subong nga adlaw para sa masunod nga direktor sa Police Regional Office 6. Aber, si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-action na Fred, formal na patigayonon ang turnover of command karon sa hapon dito sa syudad sa Iloilo sa magabulos nga bag-o nga direktor sang Police Regional Office 6 in the person of Police Brigadier General Rolando Miranda. Iya pagabuslan amo iya si Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Si Pamuspusan Action Fred ang nagpangalagad diri sa Pro 6 sa sulod sang isa ka tuig kag tunga. Nga gini siya karon ay gasaylo naman sa Directorate for Plans sa National Headquarters.
Si Miranda Aksyon Fred ang nagikan bilang direktor sang Manila Police District kag nangin direktor man sadto sang Pro 18 sang ara pa ang Negros Island region. Sir, Kamustikan would want to make sure that a formal turnover will be conducted para namin magpunang pagsulod ni Sir Miranda diri sa aton sa Region 6. So there would be a turnover of command ceremony that will Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na morning lang kay Carlos Hipoliano Jr., kay Jocelyn Aresibita Ulak, kay Jocelyn Liboon Dispoho, tira kay Alex Muntisa, good morning, kay Donald Ratso. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, SalangaNo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid
pagserbisyo. Padayong Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayong Aksyon Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Kayo si Grole Tansingko Gayuna kag Jen Ignacio. Evergreen Herbal Capsule ang epekto. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Arestado in 37 anyos nga lalaki sabay basta operation sa Purok, Pag-asa, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Ang suspect riging kilala kay Felix Pahamutang, residente sang amuman nga lugar na usunod diri kay Police Captain John Ray Batadnan. Si Pahamutang ang naaktuhan man sang police operatives nga nagbaligya sang ginasuspetsohan shabu na kumpiskar sa suspect kining 6 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 4.6 grams nga may dangerous drugs worth value 38,000 ka pesos. Suspect detenido karon sa custodial facility sa station number 8. Samtang sa station number 6, arestado man ining 4 ka mga persona sa illegal nga panahor sa may Daalco, Barangay 40 sa paradahan ng Aksyon Fred. Sang handumanan ang suspect drinking kilala kay Rolin Labaw kag 3 pa ka iban. Naaktuhan ang mga ini nga nagahampang sa billiards per pusta na Aksyon Fred na recover sa suspect ning 220 ka pesos nga silbig bet money. Balita sa patrol ang Aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58 na. Happy birthday lang kay Vivian Cintillas Ignacio. Subuman, good morning kay Cheryl Perez. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na. Sa aton sini Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.